Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ika-16 na sa bulan sang Oktubre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Okslang, kabay pang okslang. Ang aton sining pag sinalayo, indigid kita magsalig. Dapat naka-social distancing, face mask, kag social o facial, mga kaaksyon. Kunyara kamo sa guwasang inyo sining puluyan para sigurado may proteksyon ng kada isa sa aton. Gikan sining makahalanusbo nga kagaw ni. Ay na, no saan pa ni siya matapos-tapos ginasigahom taman nga bisan magmarka na lang kita sang nubo-nubo pagid sa recorded nga mga COVID-19 patient. Ginalauman nga di base pa man lang sa masunod nga mga inadlaw kon sige-sige lang ang aton sining nga pagpatuman sang mga health protocols, mga kaaksyon. Certain tadiyas 70 days before pa man mag Christmas Day kag 77 days before pa man mag New Year's Day. Amat-amat nga nagahilapit na ang bulan sang Disyembre. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod, sa mga kapurukan kag kabaranggayan. Nga nag-monitor na diri sa aton sining nga pagpangalagad
Hindi gid kita magkalipata sa palabuton nga Monday, October 19 magasugod na kita sa paglawag sa mga mapalaron sa SAP sa ARM, no? Sa bantayan lang karon dugay-dugay kay i-recap tani sa mga listeners, mga kaksyon nga way pa magkahisayod sining aton sining promo. Ining sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Tingwantay na nga mapalayag karon mga kaksyon. Plus, ang aton sining ARB for Peace. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Sa mga kaaksyon ta nga mga less fortunate, sa mga pigadong-pigado nga mga estudyante. Sige, pagkaronan ko lang na dugay-dugay Stay tuned lang diri sa aton sini nga pagpangalagad. Kaya tagan tayo na igtalupangod mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon. Kabayon ta nakatimo-timo na ang halos kalabanan, nakatsibog na, pero sa way pa pagamat-amat na himos para makapanyaga kita. Ang dalaplion taoks na atin mayara na bisan laswalang basta sagana ang timplada mayo gid na, no? Ayos, sige sa mga kaaksyon ta sa Oriental side. Daw may pila ka semana tong wala na dito sang recorded nga COVID-19 sa Negros Oriental, pero subong adlaw nagpagwa sila nga mayara nga positibo mga kaaksyon. Ay, perti. Hindi kita gid malikawan Sige lang, basta importante nga tumanon talang ang palayag sa ngaton sining gobyerno. Tub-tub na zero na kita. Ay, kabudlay gid katama, no? Sa mga kaaksyon ta sa Bugos nga Region 6, kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kag sa tubtub sa malabutan sa aton sini nga pagwaradwa. Sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial manginkaw pod ta si Aksyon Eden Amoso. Probinsya sang Negros Occidental mag-supply na sang baboy sa Luzon probinsya, nagapabilin nga ESF free sa gihapon. Amuning mayong balita. Kay bisan anong COVID ni basta libre kita sa ESF mga kaaksyon, way gid problema. Kaya ang mga baboy ta daw nagdalagko na gid daw. Kaya ang iban daw ay nagkakaon sang litson. Siling nila'y bakal talang anay ni Bugasa. Sa dason lang ang litson kung may pundo na nga kayo, no? Pero ting iban katilaw gida, bisan paano Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon. Ini may kangtaran sa ikatatlong batch sang convalescent plasma gindonar sang DOH region sa Bacolod, syudad ng Gadihon sang COVID Champion Paul agod nga sundon ang kasubong nga programa. Kag free travel sa mga residente sa Bacolod kag bilog nga Region 6 Sentro sang Executive Order number 67 naging pagwa sang alkalde apang implementasyon sang nagakaigo nga mga requirements nagapadayon. Plasma na nga ton sining nga mga sakayan pandagat bla ang roll-on roll-off kag fast craft hindi man to mag-desider sila kung wala man sang pasahero tuod man malarga lang sila nga perde sila kundi mas mayo nga magpahimunong na lang sila anay, no? Pero ang problema naton kung roro siguro pwede man pero mangindepende pa na sa sitwasyon mga kaaksyon. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, biyahe
o babaye nga nagtabok sa dalan sang barangay Alihis kagabi na bungguan sa motorsiklo. Driver sa motorsiklo kag biktima dungan nga gindala sa ospital. Sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita ni Aksyon Brian Morden. Pagpahanugot sang bulang may pagklaro ang PRO 6 sining nga bagay. Atensyon na sa manugbulang kay daw kadamo gid sang nagabulang na sa sining mga inadlaw mo. Galing iti ginadakop man gyapon Kag balita sa patrol, BGMP personnel kag mga PDL nga nagpositibo sa COVID-19 recovered na apang natalana nga patigayunon ang riswa. Samtang sa ato naman nagapanguna nga mga balita out of town, hibaloon ta dugay-dugay sa syudad sang La Carlota sa Central Negros nga bahin sa aton sining probinsya. Igabalita ni Akson Percival Villamor, dakop ang 30 anyos nga lalaki nga may warrant of arrest sa kaso nga murder sa banwa sang La Castillana. Samtang sa balita nasyonal, salary hike sa mga government nurses target sa karon. Ibaloon ta na dugay-dugay upod kay aksyon na Dorel Cabato. Kag PhilHealth nagpromisa nga isitol ang 903 million pesos nga utang sa Red Cross. Kag magki-update kita sa COVID-19 diri sa Negros Occidental sa bugos nga Region 6 kag bugos nga Pungsod kag bugos nga Kalibutan. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buti. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:42 ang aton oras, 11:42 na mga kaaksyon. Mga detalye sini karon lang dugay-dugay. Mahina ang kalaban sa mga kaaksyon ta dirang yara na nagatutok sa aton sining Facebook page. Ipadala lang ang inyo sining mga mensahe sa aton sining Facebook Live sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya tagan ta na igtalupangod sa dili ginamang madugay ang inyo sining mga mensahe. Kag sa aton sining website sa www.aksonradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTube mga kaaksyon nga naga-monitor via Aksyon Radyo Bacolod. Ipadala lang mga mensahe nyo itirahon ta na dugay-dugay. Samtang ragatimo-timo na kamo sa inyo sining palanyagahon. Sige, daligid lang mga kaaksyon Kay mahatag na pila ka mga commercials, dugay-dugay, balikan ko lang kamo sa inyo sining mga mensahe, kalakip man ang mga balita, mabatian na diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay manamyaw tanay bla para sigurado mabuhin-buhinan ng mga kaaksyon tao. Kay Dennis Richard Tibor Roma, may lang pag-monitor dra sa San Enrique. Kag greet siya lang dra si Ray Jantan Villalon sa Barangay Purisima, Manapla. Kag sa Energy Funds, thank you so much, good Dennis Richard Tibor Roma. Kay sa talunan, may lang pag-monitor. Kag shoot out lang ko sa anak ko. Happy birthday, Olga. Thank you so much, girl. Happy birthday, Olga. Thank you so much. And kay paring Aldrin Limaco, dra sa Ninas Rosa Shopping, may lang pamati, dre sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kag kay Mrs. Yadra, kag sa tanan nga mga crew sang Ninas
Rose Manukan. No? Manjorniho, may lang pag-monitor kay Rinan Aluro Rico dara sa Kabungbungan, Barangay Sagang La Castillana. No? Kay Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Thank you so much, Gid Valencia Kinet. Kay Alio Dison, may lang pamati, Handumanan High School, Alio Gali. Okay. Thank you so much, sir. No? Sir Alio Dizon. Kay Annabel Garcia, kagatamyaw lang sa sang happy birthday kay Camel Estrella, no? Camel Estrella dra sa Mandawi, Cebu City. Kay Tomas Bronyola, may lang pag-monitor Tomas Bronyola. And sa kay Jinsin Loro, may lang pamati dara sa 6th Street sa mga amigo gali sila ni Joel Paul Jetro. Tamiyaw ko lang gali Pamilya Loro dara sa Sitio Minoro, Hacienda Isabel La Castillana. Halin sa kay Jinsin Loro. Kay Maria Luisa Artisano Iligan, may lang pag-monitor dra sa Barangay Bata, no? Maria Luisa Artisano Iligan. Thank you so much, Maria Luisa, no? MGS Candido Heldore, may lang pag-monitor dra sa Sumag, no? MGS Candido Heldore. Nelda Siguanse, may lang pag-monitor kay Sonia Ayumana Valiao, may lang pag-monitor Sonia Ayumana Valiao, no? Kay Kuchel, kay Colche, Chicol Siminiano, may lang pag-monitor Colche, no? Sa kay Heaven, may lang pag-monitor kay Nining Grati, may lang pamati Julian Montoya, may lang pag-monitor kay Alex Fuentes, kay Gian Resisio, always gid pamati. Thank you so much, Gian Resisio. And Bea Jonathan, present gid siya, no? Nauna gid si Bea Jonathan. Kamustang sales naton da, sir? Ox lang. Ayos, sige, dali gid lang ha. Dali gid lang. Standby na mga kaaksyon na. Matagta pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buligi.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:50 ng aton oras 11:50 na mga kaaksyon. Ayos sa imo sining pag tuan tanang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Salary hike sang government nurses target sa 2021. Nami ni kung nurse ka, basi pa man lang. Pero ara ka sa gobyerno, kung sa mga private ka, depende man ni sa gyapon, no? Kag PhilHealth nagpromesa nga isitol ang 903 million pesos. Lapit 1 bilyon nga utang sa Red Cross, no? Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa Western Visayas kag Bugos nga pungsod Pilipinas kag Bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown na sang mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon na Dorel Cabato. Aksyon Doors. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Posible nga makuha sa mga government nurses ang salary increase sa masunod nga tuig sa tion maaprubahan ang ginaproponer nga special provision sa 2021 national budget. Ginhimo ni Misamis Occidental 2nd District Representative Henry Owa Minal ang mga proposal durante sa ginpatigan nga debate sa House Plenary para sa budget sang Department of Health masunod nga tuig. Sa idalom sang proposal, ang mangin salary grade adjustments nga iga-implementar ang mga Nurse 1 from salary grade 11, mahimo na sila nga salary grade 15. Ang Nurse 2 naman from salary grade 15 to salary grade 17. Nurse 3, salary grade 17 to salary grade 19. Ang Nurse 4 from salary grade 19 to salary grade 20. Nurse 5, salary grade 20 to salary grade 22. Ang Nurse 6 from salary grade 22 to
to salary grade 24 kag ang nurse 7 from salary grade 24 to salary grade 25. Base sa ikaduha nga tranche sa nga Salary Standardization Law of 2019 sa schedule nga mag-umpisa sa Enero 2021, ang minimum wage ang mangin 33,535 pesos kag ang maximum naman nga wage ang yara sa konsweldo ang yara sa 98,886 para sa mga government nurses. Samtang sa dugang balita national, nagpangayo sa karon sang pasaylo ang Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth sa Philippine Red Cross matapos ginpauntat sang Red Cross ang pagpatigayon sang COVID-19 tests sa mga migrant workers kag medical frontliners matapos mapaslawan ang PhilHealth sa pagbayad sang ila utang nga 903 milyones pesos. Suno kaya PhilHealth spokesperson Rhea Balenya, ang delayed payment ang kabahin sa pag-review sang bag-o nga presidente nga si Attorney Dante Geran sa partnership sa PRC. Kag suno kay Balenya, ginahulat na lamang sa nila ang clearances gikan sa iban nga government agencies agod isettle ang ilang balayran. Sa damlag nga statement sang PhilHealth, una na sila nga nakabayad sang 1.6 bilyones pesos para sa sobra 400,000 ka mga test nga ginpatigayon sa Philippine Red Cross. Samtang ginpahag naman sa Red Cross nga si Secretary General Elizabeth Zabalia nga mag-resume lang sila sa pagpatigan sang test kung sa tion nga masettle na sang PhilHealth ang ila nga balayran. Samtang mahatag lang ko bla update sa natuga nga kahalitan sini nga Baguio Ophel sa Regions 5 Action Rex. Kaya nga natuga nga kahalitan sining bagyo ang naglambot sa 9.1 million pesos sa agrikultura sang Region 5. Sunod sa Office of the Civil Defense 5, sa report sa Department of Agriculture Regional Office 5, nagapakita nga 9,120,315 ang estimated damages sa Masbate kag Sorsogon. Samtang world record sining COVID-19 sa karon nagdangat na sa 39,170,483 ang cases. Ang nagkalamatay dire 1,102,926. Ang naka-recover naman yara na sa 29,378,708. Sa Pilipinas, pinaka-latest kahapon nga adlaw, October 15, 2020, aton dire nga cases yara na sa 348,698 kag ang nagkalamatay dire 6,497 kag ang naka-recover 294,161. Sa probinsya sa Negros Occidental may 32 nga bag-o nga kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 3,940. Sa Bacolod naman as of October 15, 2020 man sa gihapon nga update, good news kay napulo na lang gid ang nadugang kahapon sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 4,491 cases, pero ang aktibo nga kaso sa Bacolod yara na lang sa 521. Kag good news man kay may 107 nga new recoveries na ka-record kahapon o kung na-record kahapon sa Bacolod nga nagdala sa kabilugan nga 3,854 kag nagapabilin sa 116 ang death toll matapos nga wala sang may bagong napatay na record as of yesterday. So Western Visayas, ang cases 14,193, 116 ang nadugang kahapon kaya aktibo nga kaso yara sa 3,028. Ang nagkalamatay nadugagan sang 5 nga nagdala sa 347 kag ang recoveries may 250 ka mga recoveries na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 10,818. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod.
Sa mga nagahulat-hulat sang resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL, yari na mga kaaksyon. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kung STL, 3 kag 12, liwat 3 and 12. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Bisan ano ta kabisi sa aton sining hilikoton matagadlaw. Dapat tatagan taig talupangod dining sulit ang papremyo sa Aksyon no Radyo Bacolod. Kung yaraman lang kamo sa inyo tagsa ka mga puluyan, dapat magpamati lang diri sa Aksyon no Radyo Bacolod. Amo lang na kasimple. Sa SAP sa ARB, gusto mo bala makabaton sang 500 pesos? Hoy, sino man nabing hindi? May yes gid lang na, no? Yes, 500 pesos nga cash. Gusto mo bala makabaton sang ayuda sa nga Bermans? Base ikaw na ang isa sa magadaog sang 500 pesos nga cash kada adlaw. Ang Aksyon no Radyo Bacolod adlaw-adlaw nga magaparagtag sang SAP sa tanan nga maukod nga tagpalamati. Sulit ang papremyo sa Aksyon no Radyo Bacolod. Sinong pwede magkapasakop? Di mo gining ginasulit-sulit ang gidho kay damo ginaraga pamangkot sa aton off-air, no? Tanan nga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Mga taga Bacolod lang ni, mga kaaksyon. Ilabi na ang mga maukod nga tagpalamati sa Aksyon no Radyo Bacolod, pinaagi sa Transistor Radio. Amo lang na importante ang mga nagapamati gid sa Aksyon no Radyo Bacolod. Paano makaintra? Sumugod sadtong Miyerkules na gali, October 14. Miyerkules inangadlaw, magabaton ng Aksyon Radyo Bacolod sa mga entries paagi sa text. Basing iba nakasugod na, kag nakasugod na gidman, kag ang iban tag 10, tag 15 ka mga entries, tag isa lang, no? Para hindi man nayawan sa pag-check ang aton sining mga coordinators. Kaya ang iban tagdamo ang entry ninyo, isa man lang nagyapon ang mag-qualify dira. Tagan taman ang chance ang iban. Damo guro load ay. Kaya ragid na kung kaisa ka duplicate mo, okay lang na kung mag-isa, duwa, o kung tatlo ka interest ninyo dira, pwede man lang na. Pero kung magdamo-damo, okay. Wala topo, no? Ipadala sa numero ang inyo sining mga sabat. Simple man lang ang inyo sining i-type sa number nga ihatag ko sa inyo. Pangalan nyo, edad, address, kag contact number. Amo lang ng apat, name, age, address, kag contact number. Apat lang Ipadala din nyo sa 0963-219-8066. Liwat kontang numero para nga matahag pagid sa aton sining nga mga kaaksyon. 0963-219-8066. Ayos? Sige. Amo na isulat ninyo dra kag ipadala sa 0963-219-8066 ang inyong ngalan, edad, address kag contact number. Kompletohon ang detalye nga ginapangayo agod nga ma-validate ang imo nga entry. Adlaw-adlaw nga magpamati sa programa sa Aksyon no Radyo Bacolod kung naraman lang kamo sa inyo tagsa ka mga puryan. Paano may baluan ang tagdaog sa kada adlaw mag-raffle ang mga tagdaog on air ang Aksyon Radyo Bacolod. Siguraduhon nga nagamonitor sa Aksyon Radyo Bacolod, ha? Kasi kung wala nagamonitor ba o kasayang nga hindi masabat.
Hibaloon ang programa sa oras ng pagtawag kag kinalahon man ang anchor o kon reporter sa Aksyon no Radyo Bacolod. Daw kung mga listeners ang Aksyon Radio, halos daw sa ulado naman nila tanan ang mga programa kag nanong time slot kag mga anchors kag reporters, no? Tapos kung hindi makasabat sa sulod sang 3 katawag, amuning dapat gid balantayan no magabunot ang Aksyon Radio sang panibago nga tagdaog, no? 3 katawag kung hindi pa makasabat, may tsansa ang iban mga kaaksyon, no? Kag paano makuhang premyo? Hindi na magproblema kay nga pagdaog nyo subong abi pagsabat ninyo sa Aksyon BBB pagkabuas ipadala gilayon sa Remittance Center, no? Ang 500 pesos. No need na magkadto pa ka mo diri sa Aksyon Radio kung taga handumanan ka, no need na magpliti ka para magkadto diri hulata dira kay ipadala ina sa Aksyon Radio Bacolod pag katapos nga malawagan ang imo sining nga ngalan. Maklaim ang premyo isa ka adlaw matapos malawagan ang kag na confirm ang imo sining nga entry, no? Saan o magasugod ang raffle? Di magasugod din ang pagpanagtag sa ayuda sa Aksyon Radio. Sinoy na mga kaaksyon. Lunes na nga daw. Bantayan sa Monday mga kaaksyon diri sa SAP sa ARM, no? Sulit ang papremyo sa Aksyon no Radyo Bacolod. Ayos, sige, karon naman dugay-dugay ang ARV for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Karon dugay-dugay lawagon ko naman ini mga kaaksyon, ha? Ayos. Sige. Iniya bilog na ning probinsyang makapasakop sini. Probinsya kag syudad sang Bacolod, no? Sa ARV for Peace. Pero sa mga less fortunate lang, mga pigadong-pigado, as in pigado nga mga estudyante ang makadaog sini, no? Tablet sa tagsa ka mga estudyante. Importante may pinasayang istorya nga makatalandog balatyagon kag makatag leksyon, no? Karon dugay-dugay lang, mahinang kalaban. Kadtuhan tanay si Aksyon Eden Abuso, balita gikan sa patrol. Ini may kang tanan sa BGMP personnel kag mga PDL nga nagpositibo sa COVID-19. Recovered na apang natalana nga patigayonon ang reswab sa mga ini. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. Aksyon Eden. Action na Rex, ginahulat pa sa Bureau of Jail Management and Penology nga makapag-swab ang mga persons deprived of liberty kag BJMP personnel kag magwa nga negatibong ila sini resulta antes ibalik sa tagsa nila ka mga facilities. So kay Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne nga among Deputy Regional Director for Administration sang BJMP Region 6, ginakabig na nga recovered ang 18 ka mga BJMP personnel kag 42 ka mga PDLs apang luyag sang ila talatapan nga ipaidalom sa reswab para masiguro nga hilway sila sa virus sa pihak wala sang mga sintomas kag nakakumpleto na sang 14 dias nga isolation period. Dugang pa ang 42 karon ka mga PDLs ang yara sa gihapon sa Talisay City BJMP Ligtas COVID Center. Palayag ni Peremne, wala naman sang may nagdugang nga nagpositibo sa mga PDLs kag BJMP personnel. Apang preparado sila sa mga facilities matapos nga ginhimo nga COVID center ang bag-o nga mga jail facilities sa syudad sang Talisay, Silay kag handumanan diri man sa syudad sang Bacolod. Pamati naton si Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne. As of the moment, no, halin sa records ng ato ni Health Service Division, as of today, wala naman kita may dugang nga mga cases nga na-infect sa COVID dira sa Negros Occidental, particularly dira sa Bacolod City. Atong mga una na nga cases nga na-report, they are now considered as recovered. But still, ang aton nga mga PDL, naging transfer natin from BGMP Tacoling dira sa Ligtas COVID Center natin sa Talisay. Still, go that is the schedule, maybe siguro that will be announced sa ating medical doctor kung saan sila i-reswab. Actually, even required natin ang 14-day quarantine lang, but we opted sa PGMP Regional Office 6 na i-reswab natin sila and to have the negative result
before natin sila ibalik sa aton nga jail of origin. While ang aton mga personnel, atong mga na-infect yan now proceeded also recovered. Why naman aksyon din nga nagdugang to sa una to nga numero to bla sang mga PDLs kag jail guards? Wala na gid Action Rex mo nang isa man good. sa pasalamatan nila kasi kung madumduman ta Action Rex nga may bag-o nga pagsulundan di bala ang Department of Health kag kung makompleto na ganing 14 days nga isolation period kag kung wala naman lang sang may nabatsyagan ang mga nagpositibo pwede na kung tani okay na good as okay na gina galing Pero tinga i-reswab pa ni sila, required ni? initiative na Action Rex ang ila regional director kahit wala na Pero natali mo. reswabbing lang sa mga BJMP personnel? Kag sa mga PDLs, tanan nga nag-positive Action Rex. Sa tanan nga positive nga PDLs kag jail guards. Correct. Kay para ti masiguro, gid ba lang pagbalik nila. Di blagin negative 14 na gid. days quarantine naman ni sila tapos nila 14 days i-reswab sila gilayon Ang sa nabasaan nato Action Rex, nga bago pagsulundan sa DOH, once okay na gani, after 14 days, wala na sa mga sintomas, good as recovered na ang mga positive patients. Kag hindi na kuntani, subong, wala na gina-reswab mo sa DOH. Gani? Galing, kay ti initiative sang ila, sini nga regional director, para mas masiguro, kay ti kabudlay kuno Action Rex mo nga ipasulod ni balang 42 liwat balik sa ila facilities kag base iya nga may mga remnants paabi sa mga dead shells da sang Sino mabayad ni sang reswabbing ni? Nag-coordinate sila Action Rex sa mga LGUs kung diin na bilong ang mga preso ni Action Rex kaya para mabuligan man sila kag sila mismo sa BJMP dito sa Region Action Rex. Iyapagan na lang naka-BJMP nga departamento. Action Rex? Iabagan na lang na nila. Ang baleran bla? Action Rex. Oo. Pila man lang naman kung 42 plus 80. 42, tagpila ganing magpaswab ka? Tag 5,000. Tag 5,000, wag 42, gamay Iabagan lang na sang mga sa BJMP ta. Di na nila pag isalig sa LGUs, tangadamo sa LGUs, tingadaan sa ngalati panon pa, isalig pa ng baleran diri sa aton. Kaya mo lang Action Rex, base may ara man sila sa mga napain nga pondo man para i-cater ni Action Rex ang pag-reswab. Kaya gusto man nila nga sure na sure gid sila bla Action Rex. Dapat gid. Pero hambal ni Sir Perem muna nang wala man sila nagapangumuyo pero nagaprepara na lang sila Action Rex kay may ara gali sang new buildings dira sa BJMP sa Talisay sila kag diri sa Dumanan na wala pa magamit kay ti kuan pa man kuno mo okay pa man bala Away pa na nila masudlan, away pa nila masailuan. Wala pa Action Rex. That's why nga ang sa Talisay subong amo tong una gin-utilize ginhimo nga COVID center. Para sa at least wala na sila yan nagdisturbo Kaya pa sa mga daw na LGU. inagurahan na to galing Talisay mo. Correct Action Rex. Amo tong ginhimo nila nga isolation facility para ya sa ila nga mga personnel kag sa ila man nga mga PDLs Action Rex. Sige. Balitahalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balitaw na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:12 ng atong oras, 12:12 na mga ka-aksyon. Sa iluanta si Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Ikatatlong batch sang convalescent plasma gindonar sang DOH region sa Bacolod, di mayo man niya. Syudad nagadihon sang COVID champion poll agod nga sundon ang kasubong nga programa. Kada mo gid subong ang nagagawa sa Facebook, subong tigulang blang nga may nabitbit nga ano na. Tapos ginbutangan naman nila picture ni Mayor Bing. Ay kala. Ayo, kadamo gid sang damak wala. Aram lang sa Facebook ng tigulang wala nga may nabitbit na nga nano nagnabitbit siya tapos ibutangan nila itsura ni Mayor Bing. Ayo, why gid
Ayo, makakadlaw ka lang tanin ni protein daw sakit manibla nga lahog sang kapalaran ng dalo. Ayo, gapaninguha man ang alkalde sang syudad ta pero daw hindi among ibang kag free travel sa mga residente sa Bacolod kag Bilog nga Region 6 Sentro sang Executive Order number 67 nga ginpagwa sang alkalde sang syudad apang implementasyon sang nagakaigo nga mga requirements nagapadayon. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Tayhopon. Sa detalye, Action Art. Ilang kung sila masaya, supportiranta sila. May gidobraon sila. Ang epekto mula sang COVID? mga application mula subong. Because ng COVID sa mga application sa cellphone. Oo, tapos. Grabe kita mo nga. nga ang imo nga itsura, pwede mo yung i-advance mo nga edad mo 80 na. Nagayuhom ko ya sa paglantaw. Lamuling ko ay gidobrahon gido. Sige lang nga, amo gina. Ano Kung man ang sila kwaon, nagkakaribay, supportaran ta sila. Gani man ah. Anyway, Action Rex, kundi kahapon ginadala na diri sa Bacolod City kagin turnover. No less than ginpadala ini sang DOH Region 7 ang 20 ka bags ang convalescent plasma gina-process, gina-extract ni sa dugo sang mga COVID patient marang nga nagka-recover na kay magabulig gali ini sa dako para sa pag-recover sa pilang ka mga infected patient sa COVID. No, in fact, bangod sa sinikay third batch, ikatlo na ni nga beses nga nagatag ang Region 7 ako nag-donate sa blood plasma sunod diri sa kay City Administrator at the same time Emergency Officer o Emergency Operations Center Executive Director nga si Ma'am M. Ang sila nga isa man nagkaroon sa project na ginadihon kag ginatinguan nga ma-set up sang syudad sa Bacolod. In fact, sila nga nagahimo na kami sang COVID Champion Pool. Ini para sa mga nagka-recover naman nga COVID patient diri sa Bacolod. Kag masulod sila sa isa ka memorandum. Ano ni siyang champion poll nga ginatawag nila man? Ang mga naka-recover sa COVID, ang gitawag nila nga champion daw mo nang pag-congratulate man sila nga champion nakadaog sila mo patok sa sining COVID-19. So amo nang ngalan lang gamit ni City Administrator kag Executive Director sa EOC nga si Ma'am M. Ang pero may isa diri ka hospital nga sumunga mo ning ginistorya nila para magsulod sa isa ka memorandum of agreement, no, kay tini makabulig hindi lang sa severe o kung grabe nang ginabatyag sa pasyente kundi bisan sa mga mild ni mabuligan kung matayhungan ikaw kung ma-infuse mo ang ining blood plasma Action Rex. So inagaron na ginatinguan sa city nga maplastar ini agud man nga hindi na kinahanglanon pa may stock kita diri sa Bacolod para nga bisan ano pang matabo kung maglawigin man may ara na sang ayuda ko ni bulig sa mga pasyente. Yari si City Administrator kag EOC Executive Director Emang. Ang convalescent plasma is very important tungod ginausar ni siya for mga pasyente bala sang COVID man nga either moderate ang symptoms or severe ang mga critical patients dinahatagan sa convalescent plasma. Ang convalescent plasma may mga antibodies na ini sa mga pasyente nga naka-recover na sa COVID. Okay. So kung i-transfuse na siya, ihatag na siya sa isaman sa pasyente nga nag-critical or may mga symptoms nga moderate symptoms, makabulig ini-boost sa immunity sang ina nga pasyente. Kaya usually sa parayag ni City Administrator M.Ang na transfusion nila blood transfusion nga makabulig sa mga pasyente. Na parte sa EO 67 barangay ginapagwa sa alkalde na madamdaman sa aton matag pramating daw gid man ini sang ginadugang sa two statement man nga nag-support iya sa ginpagwa sang alkalde dito sa Iloilo nga pagtugot na sa ginatawag pag-travel no sa mga residente Bacolod, Iloilo, vice versa and even
the whole Panay. Now, siling ni City Administrator Emang, ini siya ang mga panibag-o lang diring ipatuman amuning paggamit na sang backtrack contact tracing system Blackson X nga tiyang mga QR codes amo na siya ang i-detect na sa mga puerto kag sa mga durungkaan sa mga pasahero nagkagasunod diri sa kay Emang depende ini sa palabuton iya nga may nadlaw kay isa diri nga purpose at least sa pagbalik sa biyahe sa mga pascap damo man ang mga pasahero nga magasakay kung natagan ligwa ang pag-travel. Pero of course, sila niya dapat sundon dire ang nagkaigo nga health protocols agad man sa gihapon bilang prevention sa posible paglapta sa COVID-19 na pandemic. Kaya rin parayag ni City Administrator Emang. In effect, nag-allow sila sang free travel sa aton mga residents back and forth to and from Iloilo. So, amo nang aton nga we are allowing ang mga taga Iloilo or taga dito sa Panay na mag-abot di sa aton at the same time sila amuman. So, basically, para nga ang mga ferry trips naton maka-resume na kag ang mga nagatrabaho diri makabalik na kag ang amuman ang aton yung mga taga Bacolod nga may mga kinahanglan asikasuhon sa mga regional offices natin, for example, or anywhere in Iloilo, kag Panay, pwede na sila man maka-resume. But as to the requirements sa mga papers kag documents nila, may mga pagbago na yan, ma'am? Ang isa na dako na pagbago is that they will be required to have their backtrack ID scanned sa mga terminals. Pero sana sa parayag ni City Administrator Emang, balita gikan sa Bacolod City, walang ka-aksyon yung aksyon at tayo hupon na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon R. Tayhopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Standby na Aksyon Brian Morden balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Balikan ko lang ka dra dugay-dugay, no? Daligi lang kay may ibubo kita dreho. Standby na mga ka-aksyon. Balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik kita dari sa aton sining pangalaga di check tang balita ni Aksyon Brian Morden gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa pagpanugot belasang bulang. May pagklaro diri ang PRO 6 kay ti daw na istoryahaning bulang kahapon pag-abot ni Kaskulan ni Pinti General Kaskulan diri sa Region 6 mga kaaksyon. Ibaloon tabi ko na nung ginistoryahan kag nano ang pagpangklaro. Parte sa bulang kay diri sa aton di sa Negros Occidental do isa man ka sentro sang hinampanganay nga may pusta mo bulang. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon Brian. Action Rex, may pagklaro diri si Police Lieutenant Colonel Joe Malong sa nagwagapon nga mga information, may connection ini sa pagpalayag nga ibalik ang bulang Action Rex. Kahapon ang nagwang information ginpalayag diri ni Kwan ni PNP Chief Kaskulan nga ang bulang pwede mapabalik Action Rex, pero may nabatian sila guro nga daw na miscot in Action Rex. Gusto niya deklarohon nga ang bulang ibalik lang kung may ara sang recommendation sang Interagency Task Force o kung IATF gikan sa nasyonal.
Kay kahapon ang nagwa nga 30% sa mga tumalambong sa bulang pwede naging makapabulang-bulang. Pero titubong ang bang nila hindi anay. Kay wala inasang approval pa halin sa IATF kag subject pag ginaya sa approval sang IATF. Kag ginaklaro man diri ni Malong nga hindi bot silingon yung nagsugot ng pabulang ang tanan magbinulang na lang. Dapat ang legal nga bulang action rex. Hindi pwede ka pabulang sa din nga backyard dira o kung din nga ogsaran. Dapat ka magbulang gid man sa may mga lehitimo. Like for example, may mga permiso gid para ma-observe gyapon ang proper protocol labi na gid sa health protocol nga ginatawag action rex. Ari si Malong sa pagpaintindi liwat sa mga bulangiro labi na gid diri sa Negros Occidental kay ginakabi kita nga manok kag bulang kapital man sa sa bugos nga Pilipinas. So they would be giving their recommendation soon. For the GPSC, kinanatin at pagmamayong yapon sa atang personnel ayaw sa balakor pwede kulang na siya ang bumuyo, no? So, ay yung kulangan niya ang nga sa mga ligalang yung kulangan sa ikiyang mga lisensya ang mga mobile siguro. Pero wala pa na siya sa platform, no? Kaya ang simple we are studying now kung pwede na define ang bulang and we'll make recommendations sa IATF. So wala siya sa ito para pwede na. Ang nga lang, we will be making recommendations sa IATF in that. Okay. Klaro, Action Rex. Kay kahapon, pagkabati nila sa information nga may bulang na, ang mga bulang nila pinangbaid nila dayon. So, subok hindi lang na ipagbahiron. Ibalik lang na sa sulodlan kay paglipio ang bulang Action Rex, no? Ang pagbisita kahapon ni PNP Chief Camilo Cascolan sa Pro 6 wagin man sa mga dalagko kon bugat yung mga signifikante abing nga mga isyo kon ginistoryahan Action Rex. Amo gid lamang diri ang padayon man nga pagbulig sa kapulisan suning COVID-19 nga dapat magpatuman sang strikto man na upod sa LGUs sa mga protocols. Nagpalayag man si Cascolan diri sa mga kapulisan nga apisar nga may nagpulisitibo naging man nga pulis pero ang iban nga wala dapat di healthy lang yapon hindi gid magsalig kunara sa mga duty nga mga areas abi nga base matapikan sila dapat maghalong gid. Recommendar man commendation man ni Cascolan Action Rex ang nanging performance ang Pro 6 kani may ari sa 9-point agenda na subong ang PNP sa diin. Ang Pro 6 ya halos na himo initanan-tanan kandamo sa mga accomplishments. Isa sa ginpasalamatan diri amo ang Negros Occidental Police Provincial Office sa diin. 3 ka bulan na asod-asod nga top 1 ang NOCPO performance sa paghahambalan kon dagdag panay sa mga wanted person ang istorya Action Rex. Duhagan ta ang ibang pagid nga balita karon plus kon i-check tang Moises Padilla PNP kun nadakpan ning isa ka nakapalagyo nga preso nga nakapang-rape ini siya gali, allegedly nakapalagyo nagligan nga adlaw subong padayon pa ginapangita nagasinggitan sining pamilya kay natingala sila kon nga paano pa nakapalagyo ining nasabit nga suspetsado. Balita kita gikan sa NOCPO Action Brian Moren nga report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sa mga ka-aksyon ta, by the way, salamat gid-aksyon na Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:28 ng aton oras. Sa mga ka-aksyon tayo rin ang ginahulat ninyo sa pagid ka promo sa Aksyon no Radyo Bacolod ang ARB 4Ps. Pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Atensyon sa mga ginikanan sa elementarya, sekundarya, kag tertiary level. No?
Ang tagsa ka estudyante ang may pinasahi nga istorya nga makatalandog balatyagon kag makatag leksyon. Amo nang tama gid ka importante. Bangod sa COVID-19 pandemic, apektado ang pagtuon sa mga estudyante sa tinutuyo nga makatuon kag makatapos ang pag-eskwela. Madamo ang nagatinguha sa piyak sang kabudlayan. Sa subong, madamo ang nagakinanglan sang gadgets agod nga makapartisipar sa online classes. Ang Aksyon Radyo Bacolod ang nagapangita sang siyam ka mga deserving students nga nagakinahanglan sang cellphone o kung tablet nga ila paggagamiton sa pag-eskwela. Hindi kay gamiton ninyo sining makuha sa anuman nga personal ninyo nga bagay ha. Dapat gamiton gid sa pagtuon ini mga kaaksyon. No? Ipadala lang ang imo sining nga istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Pwede ka man makarekomendar sang imo kakilala nga lubos nga nagakinanglan sang bulig. Sino ang pwede makapasakop dire? Aryo, mga estudyante sa elementarya, sekundarya, tub-tub sa college level nga na-enroll sining academic year 2020-2021. Pumuluyo sang probinsya, kalakip ng syudad sa Bacolod. Kung taga-oriental side ka, hindi ka nalang anay, no? Paiway ka lang anay. Kung taga-iban ka man nga bahin sang Region 6, paiway man anay. Kundi for Negros Occidental lang kag Bacolod, no? Mga estudyante nga wala sang cellphone o kung tablet nga ginagamit sa pagtuon. Mga estudyante nga may pinasahi nga istorya sang paghimakas lamang makatapos ang pag-eskwela. Amo ning the best to. Nga nagahimakas bala nga makatapos lang sa pag-eskwela, amo ning the best gid nga mga istorya. Sino ang makapasakop sa kag paano maka-intra? Aryo, una, i-like mo ang kag i-follow ang official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kag i-share ang ining post mga kaaksyon. Ipadalang imo sining istorya sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Kalakip ang imo litrato kag butangan sang subject nga ARB, no? For peace. ARB for peace. Ilakip man sa imo nga mensahe ang mga masunod. Ngalan, pangalan mo, edad, address, contact number, grade or year level, kag eskwelahan kung diin ka na-enroll. Isa-isay gilayon ang istorya mo, kag ipatag kung nga deserving ka nga makabaton sang cellphone o kung tablet. No? Amo man lang kasimple. Ang istorya ang dapat nga nasulat sa Word documents. No? Paano pagapilion ang magadaog? Ang Aksyon Radyo Bacolod magapili sang taglima ka mga finalist sa kada educational level, elementarya, sekundarya o tertiary level. Balikin sige na ka finalist. Ang imo sining mga istorya, ang mga istorya sang sining beneficiaryo, ang pagbabasahon sa programa This Is My Life. Takna launa 15 tubtob las 3 sa ngapon. Lunes tubtob Sabado na ha. Tatlo ka mga beneficiaryo, istorya sa kada educational level, elementary or secondary or tertiary level, ang makabaton sang cellphone o kung tablet. No? Tatlo ka mga beneficiaryo. The rest nila, ang nabilin nga mga finalist ang magabaton sang 500 pesos nga load personal nga idulong sa Aksyon Radio ang padya nga sa mga tagdaog. No? San o makapadala sa inyo sining nga mga entries ari mga kaaksyon no? Umpisa na ini sa tong Lunes, October 12 kag magatapos ini sa Monday, October 19 mga kaaksyon. Amo nang period nga makapadala kamo sang inyo sining nga mga entries. Istorya sang inyo mga estudyante, October 12 tubtob October 19.
San o kag paano may baluan ng resulta? I-anunsyo ang mga tagdaog sa Oktubre 26, dason pa nga Lunes. October 26 mga kaaksyon. Ang mga tagdaog ang ipalayag man sa mga programa katulad sa Aksyon BBB, diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabasahan man na actually sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Ayos, sige, importante na kag panomdom ang mga empleyado sang Aksyon Radyo Bacolod kag pamilya sang mga empleyado tubtub third degree ang hindi pwede magpasakop sa sining nga programa. Agud nga matagan oportunidad ang mas kinahanglan mga kaaksyon. Ayos, pasakop na. Ipadala ng istorya, may tsansa pa hasta pa ni October 19. Basi pa lang, no? Arb for Peace, pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom mga kaaksyon. Ayos? O sige. Sa mga kaaksyon tanay, samtang naga-relax kamo sa sining mga inoras, dire kita nay ho. Magmaytisi kita. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sang pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan ni wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga
nagapalaplag sang kamatuura. Ayos, sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon tadreo. Kay Melchor Baroca Rombines, dira sa Hinubaan, may lang pag-monitor, Jocelyn Libon Dispoho, Liberty Binitin Obaldo, and sa kay Teresita Quinto, no? Gayuhom ko sa mga text ninyo. Teresita Quinto, may lang pag-monitor. Greet lang sa akon nga utod kay Lucila Kento, happy birthday. Ayos, salin sa Lagran hala Carlota. And sakay paring Roel Lanawan si Roma, ga-monitor man siya subong. Paring Roel Lanawan si Roma. Ara ka pre sa Libertad. Kunara ka sa imo nga balay-balay, no? Remark Lamayo, may lang pag-monitor kag sa mga kasama niya nga nagapanyaga kay Ate Helda Tommy kag kay Boss Fark Tommy. Ayos. Dagang salamat Remark Lamayo. Ricky Calves, may lang pag-monitor dira sa bilog nga Isabela kuno nagapamati aksyon Lani pamati aksyon si Lani Barikar Lani Barikar aktibo ini aktibo sa ini nga stasyon. Okay. Sige kay Your Kyonyol, may lang pag-monitor Aksyon Radio Rex Canton. Ayo. Lani Mitokwa, may lang pag-pamati Lani. Gayuhom lang kubla mo. Kaya pong Alagos, may lang pag-monitor. Kay Kenneth Escarella, ay so Reaction Rex gali ari man sa gasala man sabi ko si Action Art pagyapon ang ganyos kay bag-o lang ko tapos tanaw video niya. Ayo, salamat gid Kenneth Escarella. Sandra Rizaldo Segovia, may lang pag-monitor sa kay Bobby Gonzaga Macalino. Mayo gid nga pag-monitor, no? Sa kay Sandra Rizaldo Segovia. Kay si Parikoy, Vice Presidente. Paring Angelo Amaro, may lang pag-monitor Parikoy. Mayong hapon press ga monitor lang ko di kun makatime kama coffee tasa de roast coffee Negros coffee unlimited coffee 20 native sa likod Panasiatic Basel Street sa Jim Lapit. Okay, sige. Ayos, basi makatime Parikoy Angelo, swingan ta ikaw dra, no? Ayos, dagang salamat, gid. And Jolly Militado Patrimonio, may lang pag-monitor. Good morning, sir. Tani mabunot ko pang ad by mid para Lopos. Gani, depende pa na. Good noon, Action Rex. Sa ngamon emergency digin sira kay may doc nag-positive. Sinigaran? Check ta na. Inday Blasa, may lang pag-monitor kay Cecil Olillo, Martin Aliling, Hazel Alvarez, kay JR Mainit Trihon, kay Gian Resisio, kay Bobby Gonzaga Macalino. No? Happy birthday lang, greet lang sa akon sa nga close family friend, kag relative niya si Sarah Sandra Rizaldo Segovia. Kay Ryan Gonzaga Macaya. Ayos, thank you so much, Gid. Bobby Gonzaga Macalino. Kay Mira Servano Abiliar, may lang pag-monitor. Kay Alaika, may lang pamati man Alaika. Kay Laiden Navarrete, may lang pag-monitor Laiden. And Janice Sarcepuedes, good day. Shout out lang sa pamilya Sarcepuedes. Monitor kami diya, housing si John, Jing, GB, and Marian. No? Kay Merly Dolido Magallanes, Hazel Alvarez, kag pamilya Montañez. May lang pamati dira sa Barangay Purisima, no? Sa Manapla. Madam Virginia San Antonio Penda, may lang pag-monitor. Salamat gid, Madam Virginia San Antonio Penda. Kay Jinsin Loro, okay, nabasa tanan ni Kayna, no? Kay Kiba Isabel Patrimonio, may lang pag-monitor sa Sitio Hiniwaan, Barangay Magalion, Cadre, Moises Padilla. Ayos, dagang salamat, gid. Sige, daligid lang mga kaksyon na. Standby yan ay kay matag tapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo dugay-dugay
sa inyo sining pag-monitor diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo.
Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita dari sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:50 ng aton oras. May lang pag-monitor kay paring Ronnie Gordon. Ga-monitor sila subong, no? Paring Ronnie Gordon, si paring Alan Navales kag Jusing Tupaso, may lang pag-monitor dira sa Olympia Village sa Barangay Alihis. Paring John Britannico sa Purok Gaisano sa Barangay Alihis, may lang pamati man. Paring Mark kag Ems Magbanwa dira sa Barangay Handumanan, may lang pag-monitor paring Mark kag Ems Magbanwa, paring Tip-Tip kag MM Lerasan. Paring Rinli Martel dira sa Banwa sang Valladolid, steady pulse lang parikoy. Kay paring Elmar Trafanco kag kay Mrs. Yadira may lang pag-monitor, no? Kay paring Renz kag Leia Campos dira sa Barangay Sumag, paring Philip kag Tintin Rizaldo may lang pamati man, no? Sige, sa iluhan tanay, pero namin nga balita ho, kay 15, ang 15 anyos, tubtob 65 anyos lang. Gintugutan na nga makagwa sa ila puluyan. Amo nang pinaka-latest nga report sang National IETF nga ang 15 years old to 65 years old tugutan na sa pagwa sa ila nga puluyan. Ini ang ginpahayag sang Interagency Task Force nga ginapatuman nga limitasyon sa ginatugutan mga ginatugutan nga makagwa sa puluyan. Suno kay Presidential Spokesperson Harry Roque, ang mga nagaedad 15 tubtob 65 anyos ang ginatugutan na ginapanugutan nga makagwa sa ila mga puluyan. Ang mga lokal nga gobyerno ang ginatagan sang poder para i-adjust ang age limit para sa mga minor de edad. Depende sa COVID-19 situation sa ila sininga lugar. Nag-update man ang IETF sa listahan sa mga kalakip sa APOR ukon sa mga authorized person outside residence. Ginlakip sa listahan ang mga repatriated overseas Filipino workers o kung mga OFWs kag mga overseas Filipino nga papauli na sa ilatag sa kapamilya. Amo nang latest mga kaaksyon namigid na kay parang bisan paano magkaro ligwa na. Pero desato nang buton nanong matabo niya. Ibaloon tanang report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo Provincial. Ini may kangtanan sa probinsya sang Negros Occidental maga-supply sang baboy sa Luzon. Probinsya nagapabilin nga ESF free. Amo ning mayong balita din. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Abuso sa Kapitolyo. Aksyon Eden. Aksyon na Rex, buwas nga adlaw na talana ipadala ang 1,500 ka mga baboy nga supplies ng probinsya sa Luzon. Sa
Suno kay Provincial Veterinarian Dr. Renante Decena, inina ang ikaduha gali nga shipment may kangtanan sa Memorandum of Understanding nga permahan sang probinsya nga ginpangunahan ni Governor Eugenio Cebong Lacson, representante sang Alliance of Hog Raisers Association, Negros Occidental Hog Raisers Association, kag ining negosyante nga si Mr. Albert Lim. Dugang pa ni Decena, dako ini nga bulig sa mga backyard kag hog raisers sa probinsya kag bulig man sa Luzon nga sa gihapon apektado sang African swine fever. Palayag ni Decena sa piyak na nagasupply ang probinsya sa Cebu, Panay kag Subong sa Manila, hindi magkulang ang supply sang baboy diri naman sa probinsya. Nasaad man sa MOU nga ang producers ang magasupply sang baboy base naman sa kalidad nga gintalana sang manugbakal. Naibaluan ang wala pa sang wala pa ang ASF Visayas Market Langit Action Rex ang ginasuplayan sang probinsya, pero karon naglambot na kita dito sa Luzon. Panugyan ni Decena sa mga pumuluyo nga hindi magbakal sang pork and pork products gikan sa mga lugar nga apektado naman sang ASF, agod mapabilin lang nga ASF free ang Negros Occidental. Pamatian naton si Dr. Renante Decena. Tungod sang ASF sa Luzon, nagkulang ang ilang supply. Kag ang ila demand dako because medyo ang ila commercial kag backyard naupos sa African swine fever. So ginatinguhan sa probinsya sa ato ning programa nga Provincial Animal Genetic Improvement nga masupplyan sa backyard, no? Kaya ang aton probinsya number 1 sa backyard raising since 2017. Commitment ng mga producer sa backyard nga ihatag nilang good quality nga baboy kag masulti siya pugay pa ni siya mga backyard since ang COVID nga pandemic nag-problema sa palagyan nagbarato nga aton nga baboy. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidaksyon Eden Aboso, balita gikan sa Kapitolyo. Matapos ang balita ni Aksyon Eden Lambadahon ta, ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa latest nga update to, kaluluoy man gabi sang babae ini nga nagtabok sa dalan na sagapa sang motorsiklo. Driver sang motorsiklo kagang biktima tungan nga gindalaman sa ospital kagabi. Anong latest nga medical bulletin sa sining mga biktima? Yari ang kaunan sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Aksyon Eric, happy birthday! Ayo di purma. Akong birthday ba? Hindi kasi mo yung birthday ako. Gani, happy birthday kay the third Kay Rex Cantong the third. Happy birthday. Happy birthday to the third. Dumdum mo ako na. Abi mo imo ha. Ayo di purma. Papabot ka pa. Hindi ka na magpabot, Toy. Nakibot man ko. Tapos ang imo birthday, Toy. Sabi ko kung birthday, hal mo ko liwat. Kay subong Toy birthday. Kapag gusto ka lang sa birthday mo, ha? Dapoy ka matakas sa birthday mo, ha? Gani. Happy birthday kay Ted Cantong, ha? Oh, thank you, gida. Daw, buwas ang celebration, no? Oo. Ito may klase pa sa buong si Toto may Tede. exam pa, may exam pa, no? Oo. So, officially, gina-announce ko, ha? Baw. Ayo di purma. Officially gina-announce ko na buwas wise Rex Cantong. Gani man, maayo ko na boss. Ako man, boss, yung programa, boss, kay tigana ko na yan sa the third kung akong oras. Special nga birthday kay the third para buwas no? Kag siguro, pasubo gini nga sitwasyon, no? Nga masubo. Kita step ako sa Merkulis. Ayo di purma. Basta ka lagi kasi makibot sila bla. Laban ang korman sa BBB, kung ugto naglain na bla, no? So, hasta pa rin sa Merkulis nga akong
sakripisyo, no? Kay Lunes, Martes, Merkules, may seminar kita. May seminar, ikaw naman Ikaw, anay take over. Oo, di malaya pa magina si Mana Santa, pero masakripisyo. Ayo di purma. Bisan of duty mo, Martes. Duty ka lang. Pagbalik siya na, may kayuhan man mo. Ano ba ni? Amo na dang tirada. Amo na dang tirada. Ano ba ni? Amo na dang tirada. Kailangan nga magbinuligay kita. Kan? Para nga mabagaan ang aton nga trabaho. Ayo di purma. Ano ba ni? Uy, kita Conforme si Kapchad kag si Kagawad Jofredo. Ay, Kapchad! Oh. Kagawad Jofred! Oh. Where are you now? Ayo di purma. Doon na missing Doon sila. na-meeting sila. Doon sila kababatsagaw. Gani, no? Wow, tapupulo batsag manuul. Ayo di purma. Pulo batsag manuul. Grabe nga, panig-a mo ba? What? What? Di ka na what, Kapchad? Di ka na. Sakay, paring nono da gisando. Paring nono gisando kay Yato da. Kay Mrs. Resapete kay Sando da, sa no? Kawayan, no? Kay Mr. and Mrs. Joseph Kajulichua. Oo. Kay Mr. and Mrs. Manuel Co sa Silay. Amo na da. Maukod na nga tagpalamati, no? Paring Mark kay pa Mari Ems da. Oo. Primo da, may hapon da. Gani ga monitor tos la sandumanan, no? Dali na pista man tayo, no? Nga, Di may pilit mga man. Ayo di purma. Bisan tag tatlo lang ka kilo, no? Ayos na. Nga pilit, no? Pamalina rin, ate may sponsor matas kalamay, Ate, para oy. sumanos, pare ala na bales. Oo, ti always na iya. Oh, yes. Si Tamis Boys. Miss Boys, si Bulgayo kang Felix Gara. Si ala na bales. May mga sponsor sa kalamay kang pilita Ate na. good, no? Gata na lang atong kulang. Gata na lang. Si Jomarico na ma-sponsor sa gata. Ayo di purma. Mapagata siya. Gata si Jomare, no? Ito may siya may plano mag-sponsor sa gata. At dira sa gata ya, piyo na ya. Pero piyo na, no? Mapagata na siya mo. Mapagata naman na si... si Jomare, no? Taripahan pa siya ba? Taripahan pa si Jomare. Pero mahal sa mga luto yan. Si Sam Hartwig, ho? Di na siya? Sa Canada ga monitor. Uy, Sam Hartwig. Hartwig. Oh. Okay. Sam. Sam. Kamustang Canada ngayon? Oo, ngayon ng Canada, kamusta, no? Oh. Huwag kita da. Ayo di purma. Sumpinan mo pa nga, ginapanamian ko pa gani. Dala na, no? Sipado. Sige, kay Sam Hartwig. Salamat kay Sam Hartwig sa imo nga pagpamati, no? Si Madam Virginia San Antonio Penda sa Celine Homes ga kuano ga gid siya. Okay. Basta magamot talaga ta, pwede man, mama. Para ko kompleto nga mo nga suma ni para Rex, no? Sa Tigkaralag Festival, no? Amo wala na, lapit na lang, no? Lapit na lang, sa simana. Sa na simana kang matapos ang bulan sa Oktubre, no? Nagkadasig na ganun sa aton. Dasig lang yan, no? Mga binula. May ganun pagdasig, binulan. Gani man, may gani mag-December naman. Tapos may Enero, why na bla, COVID bla? Baka bay patani, no? Bawa mo na aton nga pangayon nga Pasko, para makagulugis gios man tapos na way kasama yung gina... Ako way naman ko sa iban nga pangamuyoon kag pangayuan Paskwa. Ang pag-safe na lang naton kag wala na sang COVID-19 bla. May mas mahal dyan may ara eh. Huy, sino man abi ba? Ayo di purma. Unahan mo pang Sugid ka may ara eh. Kaya kami ara, basta kakalipat ka mga COVID mo, di ba? Gani. Ako ang tirada, no? So, tubong pa lang kuha na mo, medyo supot-supot na, no? Gani. Kaya pila na lang naka-adlaw kang magpasko ang daan. Siling ni Kagawad, Jofre Linya, lockdown mga patyo ta, kabay Action Rex. Ati, lockdown gid man na. Pero antes sina, wala ya lockdown. Baila na ya, wata mga lockdown. Oo. Importante, ara ang pa. Paman? Paaman. Ayo di purma. Tiga mati ko na to Kagawad, Jofred. Kagawad, balik ka mati ka na. Ano ba gusto mo? Tagunta pa din, ano nga. Pero yung lockdown na. Ang importante, ara ang pa. Paaman. Ayo. Gakadlaw si Sam Hartwig. Linya kakulit ni Sir Eric. Oo, Sir Hartwig.
ta. Malamig na sa ila to gali. Ay, kay guru ka, kwarto guru ka, is-is. Guro. Ito yung namin ginaga, no? Oh, si Joe Frestap literally nga kadlaw lang ta anay nami nga. Kadla-kadla makabo para Kadlaw lang nga, nagdabla. no? Pero kung makadla ka po, siguruhan nila nga wala sang tao may nagalabay, no? Oo. Di pa siya masalaan ka mga buing. Ano ning babae ni? Ate babae, gini. Oh, laban eh. Ti kamusta na siya? Ate, okay rin sa Action Rex, ha? Oo. Okay rin siya kay safe and sound naman ini siya. At the same time, ang driver man sa motosiklo, kaya nagbaliskad man niya sa mamungguan niya ni ang babae, kagabi ka natabok na sa may isa ka gasoline station sa may Utod ni, highway. ang nakabunggo ni Guro to, utod ni sang konsyal sa inubaan mo. Si Mark Cañete. Mark Cañete ni, do, Ano? Timbrilia man to, asa din to na nga natabo to. Kanya, ang sa may natabong aksidente. Oo. Jonas Timbribilia. Timbrilia. Oo, mo ni siya. Ang driver sang motor. Ang nabungguan niya, 50 anyo, si Manang Ami La Chica. Tinagbaliskad man ang motor ni Jonas Timbribilia ni. Kaya pagbunggo, medyo may impact man gamay. Kaya mo nga nakaslide siya kaya nagawran ulan sa to kagabimong. So, lunsa inis na nakangkon sang pilas. Doon nga man actually inis na gandala sa may Corazon Oxen Monterribano Memorial Regional Hospital. Pero siling ni Police Lieutenant Conrado Espino ang OIC Chief of Police Station number 7, safe and sound naman ini sila. Pero gina-check pa ang latest medical bulletin dugang. Sining duha, pisar nga medyo minor injuries lang ang naangko nila sining apilas. Ining biktima, according kay Amira Chica, naga green light na ko, tinagtabok siya sa dalan. Tibrong version naman niya ni Jonas Timbribilia niya, hindi gapula pa ang traffic light sang natabo ang aksidente action. So may mga kanya-kanyang version ang both parties. That's why natigin man do gid ni Police Lieutenant Espino siya nga traffic investigator nga si Saon gid kundi hindi ang insakto sa duha nga version kung bala naka green light na o kung naka red light na sang matabo ang aksidente kagabi Action Rex. Yari si Police Lieutenant Conrado Espino ang officer in charge sa Police Station number 7. Yung aksidente kagabi, sir, yung ating biktima at ang ating suspect nasa hospital pa. So, ang ginawa po natin, ng investigador natin, inimpound yung motorcycle at saka yung lisensya at saka yung rehistro ng motor, kumpleto naman. Hanggat hindi pa nakakapag-file ng kaso po yung biktima, hindi po natin pa ma-file ng kaso yung ating suspect na nasa hospital din naman under medication. May dalawang version yung both sides sa aksidente kagabi na nangyari. May kanya-kanya naman po silang aligasyon. Pinapalo pa po natin yung investigador, sir. Papunta po siya ngayong umaga doon. Paano nangyari sa insidente initially sa investigation ng traffic investigator mo? Paano nangyari? Doon sa may lugar po ng Alinslo, Fronting Siol, Barangay Alihis, yung po ating biktima na si Mrs. Miss La Chica, aksidente po tinamaan ng ating rider ng motorsiklo, Jonas Timbribilia. Traveling po siya from east to west direction po. Doon po sa lugar na yun na yun po nagresulta sa damages po ng motorsiklo at saka injuries po sa rider at saka po doon sa ating biktima. Ang biktima, sir, katabok ni si Dalan, I heard? Yes, sir. Yes, sir. Kasi yung version, naka-green light ang traffic light according sa driver ng motor. Pero according naman sa biktima, naka-red light daw Yun po ang to be determined po ng investigator po natin. Ang case sir still under investigation. Yes, sir. Yes, sir. Kung anong mangyari, as to sa settlement, wala pa sa ngayon, sir? Wala pa po sa ngayon, sir. Wala pa po. Asura si Police Lieutenant Conrado Espino ang officer in charge sa Police Station number 7. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon, Eric Magmar nag-report sa Bacolod. Aksyon, Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 7 na nga oras 107 na mga kaaksyon. Sige sa iluhan ta dugay-dugay mga balita sang mga out of town reporters ta mga kaaksyon. Pero sa mga kaaksyon ta yari anay ho. Yari na
Kantuan taning mga balita out of town, unahon tang balita ni Aksyon Stephen Fresquito gikan sa San Carlos City, Negros Occidental. Areo kay tirahon tanibla ang balita. Daligid lang Aksyon Roger Gote ba, Aksyon Percival Villamor, kay unahon tanay si Aksyon Stephen Fresquito ini may kang tanan sa voluntaryo nga nagsungka sa mga barangay tanod sang barangay Nataban sa siyudad sa San Carlos ang suspect nga nagpatay sa 63 anyos nga babae. Yari ang kaundan sang report. Detalye pod na kay Aksyon Stephen Fresquito Pen. Iya sa Rex sa voluntaryo nga nagsurrender ang isa ka suspetsado sa pagpatay sa isa ka 63 anyos nga babae dito sa may barangay Sitio Sampong, barangay Nataban, San Carlos City, Negros Occidental. Na kilalaan nga sa diin na ining suspetsado amo si Mariano Jaco Salim, 45 anyos ni. May asawa kag residente sa nasambit man naton nga lugar. Kasi din ang iya sinibiktima, isa ka tigulang nga 63 anyos nga babae nga ginkilala naman nga si Marcela Pasyon nga residente man sa nasambit naton nga lugar. Nga sa ditabo ini mga alas 4 sang hapon dito sa nasambit naton nga lugar nga sa diin ang motibo sa sining krimen amo lamang ang wala pag-insindihan ay tungod sa pagbaligyaan ay sa sining mga produkto nila nga saging. Sunod pa sa aton nga kapulisan San Carlos sa aton duty investigator nga ginkilala naman nga si Police Staff Sergeant Dwight Boardo sa diin ang ini nga natabo nga insidente nga dito ginkantuan ni isang suspetsado ang balay sang biktima kag dito ginhimo ang amo nga krimen nga sa din iya ini ginbulo gamit ang isa ka matalom nga bagay nga sa diin amo ini ang resulta sa pagkamatay sa sining biktima. Sa karon alang sa kustudiya sa San Carlos PNP ining suspetsado para sa pagpangatubang sa kaso nga murder. Amo ini karon ang aton nga balita rin diri sa siyudad sa San Carlos. Nag-report una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you sa balita Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen, kantuan ta si Aksyon Roger Gotib sa siyudad San Cadiz. 30 anyos nga lalaki na sapuan patay sigad sa baybayon sa siyudad San Cadiz. Wala sang foul play suno sa kapulisan. Yaring kaunan sa report ni Aksyon Roger Gotib. Sa detalye, Aksyon Roger. Action Rex, wala sang foul play ang kamatayon sang isa ka 30 anyos nga mangingisda nga nasapuan sigad sa baybayon sa boundaries ng barangay Bangkiron kag barangay Zone 6 siyudad San Cadiz. Mga alas 10 pasadong takna kahapon sang aga kang masapuan ang iya sining nga bangkay nga nagautaw-utaw. Ginibistigahan man ang Police Staff Sergeant Mark Caronilla ang investigador on duty sa Cadiz City PNP apang nagagawa karon nga pila sa iya siningagtang hindi pila sa kunanuan kundi posible nga gin tukbol sang isda ang magagmay nga mga pilasa. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito nga ini nga kaso purely nga droning kay man hubog sang pinarikdan nga gabi ang biktima kapag katapos posible nga ini nagtulog lang sa may sakayan kay nahulog sa balas pag-abot sang tubig nga taob ini siya ang nalumos sa pahayag ni Colonel Mansuito. Actually, ang result sa ating investigation totally wala kita sa nakita nga foul play. At the same time consistent ang statements nga nakuha sa mga investigators pertaining sang tanan nga circumstance nga ang hinuupod na sa to prior sa to natabo kag discover pagkaaga. Ang pagpahayag sang hepe sa kapulisan sa siyudad sa Cadiz kiniponsige nga case closed na ang ining kamatayon ni Lerio Pugoy i Harmur alias 30 anyos sang Purok 5,000 sa barangay Bangkiruhan, siyudad San Cadiz. Report gikan sa siyudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutib report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat gidakson Roger Gotim balita gikan sa syudad sang Cadiz sa Ilohan Tanay Central Negros sa Banwasang Lacasilianaho si Action Percival Villamor dakop ang 30 anyos nga lalaki nga may warrant of arrest sa kasong murder. Yari ang kaundan sang report ni Action Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex na police station nag-conduct sang operation against sa top 9 most wanted person. Action Rex kahapon sang alas 8 sang aga, Oktubre 15, 2020 dito sa Rizal Street, Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ang operasyon ginapamunuan ini ni Police L.A. Bustamante upod ang alert team kag ginapamunuan ini ni Police Staff Master Sergeant Nelson Madriña kag nag-serve sang warrant of arrest sa pagin kilala dire sa kay John Mar Abel E. Miranda. John Mar Abel alias Daluto anyos kaga soltero kaga pumuluyo sang Barangay Mansalanao, Los Occidental. Inigin pare sang suspitsado nga may criminal case number NR 5937 ang warrant of arrest ginisyo kag inpirmahan ni Honorable Mila Diap Camiso, TC Branch 74, La Carlota City, Negros Occidental. Kag ini wala recommended action Rex. Kag karon suspitsado ara na detain sa custodial facility. Tudutod. Report live gikan PNP ang inyo ka. Iba Villamor na Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo,
sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, saan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw na hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Philippine Standard Time, la 1:24 ang aton oras diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Ay, pertiyo ga kwansa. Ga pilit siya. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulingki.
Alang-alang na to sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad. Salamat sigid sa way ta malabutan nga mga greetings ninyo pabuasan ta ini mga kaaksyon, no? Sige, thank you so much gid. Salamat gid mga kaaksyon namon sa kanginan. Standby na sa This Is My Life. Higa sunod sa dili gid lamang madugay upod kay aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. It's the part I must play. That's the way of a clown. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.